Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pizza 30 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, contact tracing division sang Negros Occidental nagakinahanglan sang mga personnel. Kapulisan padayon ng investigasyon sa mga reklamo angot sa isyu sang tagtaganay sang ayuda. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Luyag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga kakason ang seksyon sang Bayanihan to Hell as One Act nga nagahatag pinalidad sa mga quarantine protocol violation. Sa Senate hearing sang Committee on Finance and Economic Affairs, ginpahayag sang senador nga iya suportahan ang ginaduso nga extension sang Bayanihan Law apang may reserbasyon angot sa pag-reenact sang Section 6 sang layi. Patag ni Dilon, nagagwa sa ginasaad nga layi, nga ginatrato nga kriminal ang mga violator. Suno kay Dilon, dapat paminsaron nga ang handom sang layi, amo nga i-address ang health emergency. Dugang pa ni Dilon, nga may pila ka nagalapas tungod nagapangita sang pagkaon, kag may iba nagapangita sang trabaho. Suno naman kay Philippine National Police General Archie Gamboa, nga ang kapulisan wala man masami nagausar sang Bayanihan Law sa pagpapanaog penalidad sa mga violator sa panahon sang pandemic. Ini nga tikang dilibatihan ini. Bangod ang tanan nga mga nagalapas sa mando sang national kag local government sa panahon sang pandemic, wala nagapangita trabaho. Dakpon ka kurpyo, gapangita ka trabaho, alas 10 ang gabi, tubtub alas 4 sang kagahon. Wala man rason nga hindi ka magsuksok sang face mask nimo. Ano ang ginlapas na nga kinamatarong sang tao? Kaya ginapaandaman ka na nga magsuksok kasi na agod nga hindi ka dali-dali malatnan sa balatihan, kag hindi ka makalaton sa giban. Para sa akon, ini nga mga pagsulundan nga ginapapanaog sa idalom karon, ara ka man sa enhanced community quarantine, ara ka man sa general, ara ka man sa modified, kinahanglan magsunod ka sa tanan nga mando sang gobyerno, sa tanan nga mga ordinansa nga ginapapanaog sang local government unit. Hindi niya rason kapangita ka trabaho nga nadakpan ka, kapangita ka trabaho sa kurpyo alas 10 tubtub alas 4 sang kagahon.
Ano nga trabaho pagitaon mo dira? Kag ang pismas dapat isuksok mo. Kung di ka magsuksok ka, manakpan ka, ba? Wala nagkakahulugan nga ikaw ginakabig kriminal. Wala ka man ginakabig kriminal, ginapaandaman ka lang. Wala ka man gani ginabilanggo. Ginabutang ka man lang kung diri sa Bacolod. Sa pila dira ka mga gym diri sa syudad sa Bacolod, ginapaandaman ka lang. Nga magtuman ka sang tanan nga mga lahi nga ginapatuman kaina para sa imo pamilya kag para sa kabilugan sa isa ka lugar nga mahimo maglaton ining makamamatay nga kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, Kung Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Sabado na naman, morning sa bilog nga Bacolod, kag bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Magulugal umon ang panahon, apang kung kaisa, wala man nagatupa ang ulan. Maulano na ginman sa bulan sa Mayo, tubtubulan sa Hunyo, ang pila naton ka mga kauturan kung tani, mapreparar na sa pagbukas ang klase apang gina, dibatihan pa. Agosto 24 ang gintalana sang DepEd, apang kalabanan sang mga opisyal mamalida kagiban pa, daw sirado ang pinsar nga hindi anay pagbuksan ng klase mintras tanto wala pa sang baksin ang COVID-19. Sini nga mga tinion, aber tukion ko ang aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kamusta na ang sitwasyon sa Bacolod? Uy, pitsa 30, 31 boss, pitsa 1, modified na kita. Kamusta subong ang Bacolod? Kamusta ang mga merkado? Kamusta nagapangumpra? Kamusta ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Updan kita karon nga aga ni Aksyon, Alvin Graba. Balita sa Patol. Action Alvin. Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon subong, no? Diri sa syudad sa Bacolod, partikular ang mga dalanon. Masyado pa katawhay, pero ang iban Action Fred, ang kalabanan nga magalaga sakay sa tricycle, iban nga mga private, nga mga salakyan, ang temprano pa nagapanindahan diri sa area sa Burgos Public Market. Of course, ang mga kapulisan Action Fred, especially station number 2 and station number 1, nagalagaw, no? Nagalambiyong sa syudad, nagapatigayon man sang ila sini nga saturation drive, while ang iban nga mga tricycles amuling kalabanan Action Fred nga makitaan sa kaagahon, nagahulat lang bala sa mga salakin ti pasahe o kung iban nga mga pribado nga mga salakyan agad madulong sa ila sinitag sa mga destinasyon ng kalabanan ng mga tricycle subong pagkadto sa merkado, partikular especially nagapadulong sa Burgos Public Market. Isa diri pagsulod ta Action Fred, gin kamusta ti anong
pinakalitas dayon nagid ang MGCQ sa lingkod dayon sa June 1 Action Fred, no? 15 days nga MGCQ sa so, kalabanan nga ginapamangkot sang pila naton nga mga kauturan nga nagabaligya diri sa Burgos Public Market. Subong ang presyo sang isda sakay may palang action na Fred, may available sa iya subong ang bulaw, no? Ang bulaw the best ni siya sinubawan nimo, no? Pila subong ang bulaw ta pre, Mike? Tag 200 atong bulaw. Tag 200 ang kilo sang bulaw. Ang kuan ni siya may karaho. Oo, dagko sang karaho mo ba? Pila subong karaho ta? Tag 160. 160. Pero ang gagmay ang Gagmay, may 140 man. 140 man. 140 to 160. Action Alvin, Yes, sir. ang karaho wala pa mapakas. Ang karaho wala pa mapakas. Ginakuan pa lang ni siya Action Fred nang ginahimbisan pa lang, ginapreparar para pakaso na rekta, no? Ang lobo-lobo ta pre, tagpila? Tag 140. 140 ang lobo-lobo. Amo ni siya Action Fred, no? Sakay may pa lang na may ari man diri Action Fred, sakay kuan ni sakay kuan da mo man siya available nga isda. Ang kalabanan diri pang Ross Action Fred kay Dudong. Oh, si kay Dudong. Dong pilang pang Ross ta subong? 190 to 100. 190 to 200. Oo, anong tapos tail mo dong? Arthritis. Galakat-dakat. Medyo piang. Oh, medyo piyang siya kay Ati arthritis. Oo, mangkot gali si Action Fred. Anong bulo? So, amo na Action na Fred, no? Amo nga nabatsyag niya subong pero tindog lang yapon na kikinang lanon, no? Available dire kay parehong is dubla ni pre, no? Oo, tagpila? Tag 200 pesos ang kilos ang dubla-dubla, no? Amo ni ang sakay ungi dampi, no? Sakay junior amo man Action Fred kag makiagi ta diana ya. Kantuan ta naman Action Fred sakay ko, no? Kay nini sa mga panalag ko kagaluyag man magpamalaklon, especially ining tabas, no? Tabas dagkusan tabas mo pre ba? O tagpila subong tabas ta? 250. 250. Ano ning isa niyo? Blue marlin puti ang iya sining panit, no? Pila subong ya pre? 400. 400, no? 400 pesos ang blue marlin niya. Ang tabas is 250. Yun pamangkotaman kagina Action Fred sa kay may pasayan sa kay bibit. Ang pasayan niya Action Fred is 380 ang presyo sang iya sining pasayan, while ang tabagak medyo nagmahal subong tabagak ba, may 100 to 120 pesos per kilo yan sang tabagak. Pero deriya available subong Action Fred himo ka crablets, gagmay nga kasag bala, mangkuton ta di bala. Ma'am, pila subong ang kasag ta? 100 ang kilo. 100 kilo. Ano ni siyang ginahimutan ni? Crablets na ni, no? Crablet. Oo. Oh. Tag 50 ang baso. 50 na ang baso. Amo ning available Action Fred. Pero may available man diriya pag-ungon Action Fred. Lapis ni siya kaunon mo. Ang medyo util lang galin kay kuan mo bulian mo, no? Oo. Tiltigon mo. Tiltigon mo ni bulian. Pila ganila siya day? Tag 40 ang kilo. Tag 140 Action Fred. 40. Oh. Tag 40 lang pero dagkuan ni siya Action Fred nga klase sang tabagak, no? So amo ni siya Action Fred, no? Ang pila ka mga sitwasyon subong sining aga kung ang presyo Action Fred ang ang paghahambalan ta subong nga aga. Pero may kuan man direction Fred, oh. Talaba, katahom sa talaba niya Action Fred. Nami sinihaga ya kaunon mo ni ang talaba tagali day tagpila. Tag 20 ang tumpok. Tumpok na ni siya by 20 ang tumpok pero kung kuan siya ma'am kung Tag 30 ang kilo. tag 30 ang kilo pero kung pilian mo ya kung halimbawa tatlo kwaong ko. 50 lang ang tumpok. Hayo pa ko pulo. Timayo ni siya Action Fred, no? Ilaw pa. Oo. Ilaw pa ni siya Action Fred. The best pagit ni siya
kaunon, especially pamahaw mo ni. Ay ba, kampiyon nili nga pamahaw talaba action na Fred, no? So, ang mga action na Fred, ang pila ka mga sitwasyon, kag presyo sa ang mga nagkapunong-pangunang presyo sang isda sa Burgos Public Market. Ang liwit, action Fred, pamangkot ko kagina, kay Paribupit, ang liwit niya, tag 240 ang kilo. Medyo mahal-mahal gawa, no? Ang liwit. Pero dagko ni siya klase sang liwit. So, maning presyo sa Burgos, presyo sa isda sa Burgos Public Market. Ang sitwasyon, kag ang kalakip na ang presyo sa merkado, ginadulong sa inyo sang CL-Pito-Pito. May 26 milligrams nga vitamin C. Nakapabaskog sang immune system. Good, mas mangin mapag-unman ang aton sininga kalawasan. Likawan ang peke nga CL-Pito-Pito nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL-Pito-Pito mabakal sa mga butika o kung farmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-Pito-Pito, laging panalo, rekta sa patrol with aksyon. Nanikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Ba, anong manamit pamahawon karong agaman? Na pulo pagita sa ginawa ko, daw ka nami sugba buyon baboy, no? Daw ginapulo pananaw ko blang, gasugba ka, gaso siya, gamot. Preparahan mo sa sila makan, may kutitot ka. Pagkatapos, kilaw karabanos, putan mo sibuyas bombay, kamatis, kaguga balingon, para pangwa sumod. Bahulustuhan gida. Bakal ka mga 3 kilo. Puwerte sa pagkanamit. Ay, ho. Amo na kasi sa iba niya, hindi kagad kaong baboy. Kay kontra ina. Pero may migo ko yung bisan ano man nga okasyon, kinanglan makakaon gid sa baboy. Kung sa mga baybay kinanglan, bisan 1 kilo makasugba gid siya. Yaman purti ka namit, purti ka nanam. Kung umaso kag manimaho ang iya sininga kahumot baga, lalaway ka. Purti mahaw-bahaw na. Sugbaron baboy. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Sabado subong, pamasyar ka muda sa Life Extension Clinic, no? Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, bakal ka mo. Ginarekomendar ginakon, bakal ka mo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Upod na ang pag-amlig naton nga matapikan sang kagaw ining coronavirus. Kaysa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagatapik sa aton kalawasan, number 1 nga pangdipinsa sa mga pamalatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dili sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawak kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Anano ang mga balita ka mga isyo sa bilog nga pungsod Pilipinas? Si Presidente Rodrigo Duterte nagpangabay. Sa bilog nga pungsod hugton gid ang pagpatuman sang tanan nga mga layi batok sa COVID-19. Proteksyonan ang tagsa ka local government unit. Suno sa presidente gamiton sang Malacañang ang iya poder para nga matagaan sang proteksyon ang bilog nga pumuluyo batok sining makahalalit, makamamatay nga balatian. Ini ang ginpasiguro sang presidente sa pila ka mga huding-huding, sa pila ka mga balita, kag pila ka mga aligasyon nga posible magadeklarar martial law si Presidente Rodrigo Duterte. Pero ginpasiguro sang presidente nya malayo ina nga matabo nga magdeklarar sang martial law sa pungsod Pilipinas. Da wala man rason para magdeklarar sang martial law, da wala man imbisyon, da wala man sang luyag magpukan sang gobyerno. Ara pa man ang katapo sang puwersa militar nga ang puwersa sini nagpasiguro nga ini sila makasagang sa anuman nga himuon sang mga tulisan, rebelde kag iban pangagrupo. So, wala malayo nga magdeklarar martial law. Ang Malacañang nagahimo lang isa sang mga tikang matulutigdas man nga mga tikang ina suno sa presidente para maproteksyonan tanan nga pumuluyo kag isentro ang tanan-tanan nga ikasarang naton para nga mauntat masagang mapagitaan medyos bulong ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami, dugang nga mga isyo, dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Baulagin malipay ang mga jeepney driver dito sa Metro Manila. Sining pagpapanaog na sa General Community Quarantine. Ang butsilingon, makabiyahe na. Pero ang pila ka mga grupo dito, labi na gid ang piston, nga panampuay, nga aman, kay bangod, suno sa ila, sa kalawig, binulan na nga wala sila makabiyahe, wala sila income, pag-abot sang tion nga pwede na sa dalom sang General Community Quarantine ay ang pahanugutan lang kuno sang LTFRB amo ang mga moderno nga salakyan kag hindi pwede makabiyahe ang mga daan nga salakyan. Siling sa mga driver, ano ang gwa namon sini? Sobra pila kabulan nga nagpahuway kami, gingutom, ginkulang sa pagkaon, anay kay tsansa na nga maka-income. May mando naman ang LTFRB, moderno lang nga salakyan ang mga kabiyahe. Ang mga daan, hindi na pwede kabiyahe. Nya ano ang matabo sa amon pala nga buyan. Amon na nga, kahapon galalain ang pila ka mga opisyal kag sumuman mga miyembro sang mga driver sa dalom sang piston. Tisiling nila sa Hunyo 1, medyo din kaayo na, din kondisyon na mga salakyan, niya makabiyahe na ta sini, may income na kita sini, pitik sintas, susgulpi lang, siling sa LTFRB, kung hindi ka moderno, kagdaan ka, no pwede sir, hindi ka makabiyahe. Sus, daw nahulugan langit ang pila ka mga driver sang jeepney di pasahero. May pila sila ka mga protesta nga pagahiwaton kahapon suno sa mga driver niya guro maayos ni anong himuon ta tema mungol ng Manila sa Pizza Uno kay pati ko dulungan sila nga magpatunog sang ila sini nga bosina bilang pagpamatok sining karon mando sang LTFRB nga mga moderno kag bag-o lang nga mga jeepney di pasayro ang tugutan samtang ining mga daan na hindi pagtugutan kag kon magbiyahe posible pangdakpon. Suno sa mga driver, dako naman ini nga halit kag gutom sa hanay sang mga driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Tampila naton ka mga kauturan, niya ti Hunyo 1, Modified General Community Quarantine kita. Ang pila ka mga ginikanan nga pamangkot niya ti kamusta sa dalom sang modified, pwede nang tanan, laki pagkabataan, nga makagwa, makakadto sa mga resort, makakadto sa mga mall. Amo ning ginapamangkot sa kabataan. Ipamangkot na karon na sa pila naton ka mga ahensya sang gobyerno nga nagapatuman sa pagpaidalom na sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Halog-halogan na no? Abirto na mga salon, barbershop, ang inaayo nyo, nga ang iban wala pa kapagunti. Ang iban niya gusto magpagwapa, pedicure, manicure, sa sunsimana, pwede na. No? Abrihan na ina, may pila lang ka mga guidelines ka mahimo ipatuman sang lokal nga panguluhan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na
dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dayakan. Mga balita naton sa Kapitolyo, Contact Tracing Division sa Negros Occidental nagakinanglan kuno sang mga personnel. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bilang dugang nga kampanya batok sa sining makamamatay nga COVID-19, ang gobyerno provinsyal sa Negros Occidental ang nagapangita subong sang dugang nga mga nurses kag medical technicians pati na information technology personnel para sa gintukod sining nga COVID-19 Contact Tracing Division. Inagipahayag ni Anay Congressman Albi Benitez nga sabon nagaserbe bilang provincial consultant. Suro kaya Benitez ang sinuman nga interesado ang pwede nga magsumeter sa ila sa nga aplikasyon sa provincial government sa Kapitolyo Provincial. Una dari ginapahayag ni Governor Bong Lacson nga iyaman ginainganyo kag ginapanawagan taran-taran sa mga alkalde sang Negros Occidental nga ibalik ang mga infrastructure projects bilang kabahin sa pagpananguha nga magbalik bangon kon nasanyog ang ekonomiya kag mahatagan sang dugang nga trabaho ang mga Negrosanon. Pero ginsiling ni Gobernador nga dapat lamang ipasiguro nga ma-identify anay una ang health hazards nga dala sa ning COVID-19 kag maghimo sang proper safeguard para man sa kaluwasan sang tanan. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:32. Pabangunon ang ekonomiya sang probinsya kag syudad sa Bacolod. Dihamak na giman nga kagastuhanan ang nagakatabo ang pila naton diri ka mga negosyo daw tumumpilak gid. May lang gani kay ang pila ka mga nagapanag-iya sa mga mall kag iban nga mga establishmento komersyal, ang mga tag-iya sinaghatag man yutay nga ligwabla. Ang iba nagsukot lang katunga, ang iba niya nagatagid sang yutay nga pasyensya sa mga nagaarkila sang mga lokal nga kon mag-abre na, amo lang nga pagsugod naman, panukot sa mga tagiya. Kaya hindi man sila mo nga kabudlay sang sitwasyon. Wala gid negosyo, sira. Ang magagmay gid nga mga negosyante ang nagkalaigo. No? Pasalamatan man naton ang pila ka mga nagapanag-iya sa mga establishmento komersyal sa ila sini pagpaiway anay rental sa mga negosyante. Mintras tanto, nga wala pa magbukas ang ila sini mga negosyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
mensahe mula sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayod nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Mega pamangkot niyo, Sir Mangkot ko, pwede na makamisa mga simbahan. Ang pamangkot mo sa dalom sang modified General Community Quarantine. Ginakasubo ginaton nga wala gyapon ginapahanugutan, pwede pulo lang katawo. Nag-appeal naman ang aton mga opisyal sa pagpamuno ni Mayor Bing sa IATF National, kag sa ato national government kag kun mahimo base matugutan bisan 50% lang no ang pwede makakadto sa simbahan. Galing dire sa modified na kita, wala ka kabalo kung nga ang wala gyapon gin pahanugutan ang pagpatigayon sang misa bisan 50% na lang. Sa gihapon limit lang sa napulo, inaya sa idalom gihapon kita pitsa uno sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na dire kita. Kapulisan padayon ng investigasyon sa mga reklamo angot sa isyo sang tagtaganay sang ayuda. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-action na Fred padayon karon ang investigation sa Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo sa mga reklamo sa pumuloyo angot sa pagpanagtag sang social amelioration kasyo kon SACA. Sunod dili kay Nocpo Director Police Colonel Romeo Barilos, may din nga ginapangusisa nilang mga reklamo agud masiguro nga lehitimo ang mga ini. Action na Fred dugang ni Barilos mayara abi sa nagahatag sa impormasyon pagi sa mga text messages sa pagpanawag nga wala man nagapakilala kag kon imbestigahan na way man nagatindog. Action Fred meaning naga-atras ini siya kag hindi man basta-basta nga maka-file sang kaso ang otoridad kung wala sila sang mabakod nga ebidensya. Natulupang dan sini ang iban luya gila mga gubon ang mga barangay official bangod akig sila lakip na diri ang pamulitika. Action Fred nagapabilin nga isa lang gihapon ka barangay ang nafailan nila dito sa Banwa sang Isabela kag wala na ini masundan pa. Nagaagdag hapon si Balero sa Pumuloyo kung sino may reklamo magpadulong lang sa police station kay ila ini akomodahon. Inang balita ini Section Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Damo gyapon na pamangko to. Nyati madayon gid ang pagbukas ng klase sa Agosto 24. Depende pa ina. Kon pamatian taya ang aton sini nga mga opisyal sa gobyerno, wala sang magsugot nga magbukas ang klase sa Agosto 24. Pero ang DepEd gahimo sang tanan nga mga tikang para mapadayon gid ang klase. Bisan ang mga estudyante hindi na magpadulong sa tagsa-tagsa kabulutuan. Dilibatihan pa ini. Tunan pa ini kay manti pinsarabla. May mga usaron kang gadget sulod sa balay, tanan wala man niya sang internet. Ang module kag iban pa na. Pag-imprinta ka sang mga kagamitan para sa eskwelahan, ay nagakinanglan ini sang dako nga budget. Hindi ini lahog-lahog. Tunan pa ini maid-ed antes iarangkada ang pagbukas sang klase, no? So, ulat-ulaton ta kung anano ang final nga desisyon. Mabukas o kung hindi.
kag ulaton ta man kuhaan ta opinyon ang mga ginikanan kung sugot sila nga pagbukas ang klase, pagkantuon ang mga estudyante sa bulutuan. Ti siling sandi, pwede di kinanglan na, mga manunudlo. Hindi kinanglan nga magkanto. Mahimo lang kita sa tikang nga bisan sa sulod sa puluyan, padayon nga makatuon ang kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 114. 114. 114 gyapon. Yes, Action Fred. Ang mga violators sa hindi pagkukunwala pagsuksok sa face mask kag wala nagatuman sa social distancing. Actually, Action Fred, iling 114 niya ang resulta sa ilan sining simultaneous operation sa not wearing of face mask and social distancing in relation sa Executive Order number 35 ni Mayor Bing. And sa station number 1 gani Action Fred, actually nubo sila subong 7 lang, 7 ang nagkaladakpan sa station number 1. While sa station number 2, amuning medyo damo-damo jutay, makabig tabala nga 3C Kabilog ang nagkaladakpan. Sa station number 2, rather station number 3, wala sila sa may nadakpan Action Fred. Kung only ang station number 4, amuni ang highest pointer. 18 tanan Action Fred. Ano nga mga area na? Ang station number 4, Barangay Villamonte, Barangay Estefania, pero ang kadamaan sa mga nagkaladakpan Action Fred, kabalog akong diin, Sulod, Mercado sa Burgos Public Market. Tingalagan ko, damo-damo sa nagkaladakpan sa Mercado ba? Sa Sulod Mercado? Action Fred, kaysa sulod sa merkado, mayroon nagkapanindahan bala. Wala nagkasuksok sa face mask. Ati, lakop gid sila Action Fred, no? So, sa station number 5, 3C ang nagkaladakpan, while sa station number 6, DC6, no? 16 DC6 ang nagkaladakpan. Ang sa DC6 Action Fred, anom diri, nadakpan man sa may Libertad Public Market. Sa Mercado, gyapon. Mercado, gyapon Action Fred. Ay, tingnan nga wala sila kasuksok siya naman. Oo, kaya biguro nila. Way nakinanglan, pero ay sila kapalo, damo nga panilag nga mga kapulisan. Dakpan sila. Station number 8, 4 lamang ang nagkaladakpan, while station number 4, 4 gidman Action Fred, no? Ang station number 10, 12 ang nagkaladakpan, pero subong yan, nakibot kita kay ang Bacolod City Mobile Force Company, why gid sila sa may nadakpan? 0. Nalapawan sila sa Mobile Patrol Group, kay ang Mobile Patrol Group Action Fred, bali 28 ang ila sini nga nagkaladakpan, kutob sa malabayan sang ila sini nga patrol Action Fred. Kung maglabay sila sa mga dalan, bisan mga subdivision, malabayan nga wala ka Christmas, dakop gid. Dakop gid Action Fred, bisan gali sa station number 2 si Major Gabana. Kita naka-witness man kita Action Fred, si Major Gabana, kung ba lang ang may dalagid man o ginang face mask. Pero ang face mask nabutang sa dalom sang sagang. Ay. Dakop. Tudloan sila nga pag-usar sang face mask dapat sa baba kag matabunan man ang ilong. O galing kiti gakatabo dalom sa sagang ginatabunan nila rason sang malabayan sang kapulisan makitan dakop man Action Fred sang mga kapulisan. So, for Action Fred, no? Amuni ang mga balita reports sang patrol kagini ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, xanthones, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon, kag ginapagawa ang hiko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. Si Dr. Alfred, kung ang Dr. Alfred's Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with Aksyon Nani Kirao, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Diutay nga pangabay o dinansa dapat tumanon. Ini para man sa inyo, kag sa inyo pamilya, kag sa kabilugan kag proteksyon man sa lawas nyo. Ay, katig-agid ulo ho. Ari ho, abi, makal ka mo si Il Pito-Pito.
ining 26 mg nga vitamin C para nga mapabakod ang lawas ninyo. Epektibo ni sa kayo sa panahon karon nga kadelikado sang panahon. Bangod sa kaepektibo sining CL77, aba, kadamo sa nagsunod galing ginapiki nila. Amo na nga ang urig nga CL77 nagapahibalogid, likawan gid sa pagbakal ini nagapamalay-balay, ining nabutang sa mineral water, ginabutang sa butilya nga plastic, ginabutang sa lipid nga butilya, delikado kay posible peke ina. Kung gusto kamo sang original gid nga CL77, bakal kamo sa masaligan nga butika o kon parmasya man. Lain gid man kon urig ka kag epektibo, no? Kay madamo ang nagasunod ugaling pike lang. CL77, laking CL77, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita.